Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules, petsa 10 na bulan sa Nobyembre, tuig 2021. Ano ang mga balita kag isyo ngaton arang kadahon karon nga adlaw. Puwerte na ni. Tumbo baliskad naman. Resign si Mayor Sara bilang Mayor sa Davao. Ginapaabot sang iya sumalakdag. Magakambyo ini sang senaryo politika sa pagka-presidente kag vice-presidente sang pungsod Pilipinas. Bakuna, kambyo Christmas bonus, daw sugot dire ang Malacanang. Mayong balita, ang presyo sa mga Noche Buena magapabilin estable sa palabuton nga Paskwa. Ini nga mga balita kag isyo idulong sa aton sa ay nagabulig pa
Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasais 37. Ba, ginapaabot na kibot man ang pila ka matag-as nga mga lideres kag subong man politiko sa pungsod Pilipinas sang hinali lamang ginpawidro. Siling ni Mayor Sara Duterte sa yautod, resign ka sa pagka-Vice Mayor. Siling sa yautod ti okay, mando ni Mayor. Gulpi lang siling ni Mayor Sara Duterte, ikaw bulos akon. Kay ako ma-withdraw man sa pagka-alkalde sang Davao. Dire masadya ini. Manami ini panilagan. Dua ka senaryo ang aton nakita dire sa pag-withdraw ni Sara Duterte sa pagka-alkalde sa Davao. Number 1, ang ginapatihan sang tanan, kag ginapaabot nila nga ang pag-withdraw ni Sara alkalde sa Davao posible. Ang ginahulat sang tanan kag subuman ginhandom ni Bongbong Marcos nga si Sara Duterte Carpio mangin katandem niya bilang Vice Presidente sa tuig 2022. May question. Pananglitan, magbise si Sara kay Bongbong, anong matabo kay Bongo? Kahapon kapabati-bati na si Bongo nga posible ma-withdraw siya sang iya kandidatura. Natural kung maglagan bise si Sara, mabunggo si Bongo. Hindi. Isa sila, kalyado sila ni Presidente Rodrigo Duterte. Kag-anak din sa Presidente ang maingkwentro niya. So kapabati-bati siya nga posible i-withdraw niya ang iya kandidatura. Ikaduha nga senaryo. Si Senador Bato de la Rosa wala nagakampanya, kaya nagapati siya, natalusan siya ni Sara Duterte. Remember? Gapaabot siya nga mabulos sa iya si Sara Duterte, ma-withdraw siya sang iya kandidatura. Kag kung matabo ina nga si Bato buslan ni Sara Duterte, sigurado ang iya mangin Vice Presidente si Bongo. So, amoy na ang mga senaryo subong nga nakita sa pungsod Pilipinas. Number 1, posible mangin Vice Presidente siya ni Bongbong Marcos. Ikadua, posible magatalo siya kay Bato de la Rosa kag mangin Vice si Bongo. Dua lang na kasenaryo, wala iba na. Pero inatanan, espekulasyon. Tob-tob nga mag-abot ang Nobyembre 15. Sigurado ako ang pumuluyo makahibalo na sang desisyon sang mga Duterte. Puerte, no? First time na natabo sa pungsod Pilipinas nga daw ginkuting-kuting nila ang politika. Bago ni matabo ya mo? Nga daw hindi mo natitiris ang politika sa pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasais 41. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
ng ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ano nga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46. Ang masunod nga isyo kag balita bilog nga pamilya pagamitan na sang
Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasais 47. Ini nakahatag igtalupangod sa ito na intriga kita sa mga styling bala sang gobyerno. Christmas bonus, cambio bakuna. Bakuna, cambio trabaho. Kung wala bakuna, wala insentibo. Now, puwerte man, no? Maayo man magplano ang gobyerno. Ako niya, wala ko bunggo, kaya ang gobyerno, nagaplano para sa kayuhan sa kabilugan nga hindi maglapta ang COVID-19. Wala ko yaga siling malain ini ang mga plano sa gobyerno nga wala Christmas bonus kung wala bakuna, bakuna, cambio, trabaho, bakuna. Kung wala bakuna, wala subsidy. Pero kung pamatian ko daw, hindi man magsulod sa akong tutunlan. Daw kabudlay, no? Kay kadamo sa aton mga utod nga wala nagapabakuna, number 1. Iban nahadlok na kung anong matabo sa ila. Plus pa sa mga fake news nga nagasiling nga kung magpabakuna sila, mapatay sila sa amuni nga tuig. May ara nagasiling nga kung magpabakuna, may malain nga matabo sa ila buwas damlag. May ara ba nga sikta nga nagasiling nga hindi sila magpabakuna kay isandig sa Dios ang ila ikaayong lawas. Which is correct man. Kung gapati ka sa Dios, bugo sa pagpati mo, gapati sila nga wala sang balatian, mga magdulot sa ila kalawasan. Amo na blang nga mga pagpatit kung karon i-implementar mo nga wala bakuna, wala trabaho daw, para sa akon daw hindi naman makatao. Wala Christmas bonus kung wala bakuna. Depende na sa employer, basta ang 13-month pay, ihatag nyo lang. Kaya naman doon niya sang lahi. Kung wala bakuna, wala subsidy sa mga purpose nga ni. Ang akon punto dire, kung ang plano sa gobyerno kayuhan sang kabilugan, hindi man yang amo sining pagi. Damo pagi nga makumbinser naton ang aton mga utod nga magpabakuna. Hindi lang kay hindi mo ya patagaan Christmas bonus kung wala bakuna. Hindi mo ya patagaan insentibo kung wala bakuna. Hindi mo ya pasudlon trabaho kung wala bakuna. Daw hindi naman na mayo para sa akon. Ang ini nga mga lihok nga ni sa nasiling ko na ang gobyerno luyag ya nga ini maglaptang kagaw. Pero hindi sa amo sini nga pagi nga daw hindi naman makatao kag sa pagpati ko daw hindi makadiyos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasai 50. Mabalik ako pagkatapos ini. Mga trabaho kasubong sa construction worker.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga ton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. 54 ang masunod nga balita kag isyu idulong sa aton Action Radio Philippine Standard Time las 6:55 update ko lang makadali ining palayag balasang DTI nga ang presyo sang Noche Buena inapaabot magapabilin kuno nga estable sining palaabuton nga Pasko. Damayo nga balita no. Kay suno kay Trade Secretary Ramon Lopez, madamo nga negosyante mga manufacturer sa produkto nga nagpariser na nga hindi sila magpasaka sang presyo. Sining ilang nga mga produkto bla kalabanan sining nga daw ga lalaway ka kun wala ka kwarta pro sa aton nga imulya ti ang ham kuno don di magsaka kiso di bula, fruit cocktail, mga pasta kag iban pa. Ang hindi pagpasaka sila presyo di buinas kamo kun hindi kamo magpasaka bangod ang gobyerno mismo ang magapromote sang inyo produkto. Ang DTI magapublish ang brand sa mga produkto sa husto-hustuhan nga presyo. Makabati kita sa mga kiso di bula, galain lang aton matiyag, no? Galalaway kita. Hamba kiti, kita yang imol, hindi makasarang sina mo. Ang aton niya, kung mga Noche Buena naton, kung may pandesal kag pansit lang sa aton lamisa upod sa aton pamilya, enjoy na kita. Pero okay lang ano muna ya kay amulan ng aton masarangan pero sa mga makasarang niya enjoy lang kamo. Ako ni ga enjoy man ko bisan masulusudlan lang ang tiyan ko okay na ko. Kung sa mga kiray apa basta busog lang busong okay na. Okay. Kay iti amo na ya mong hindi naton masarangan. Hindi kita maghandom sang hindi naton masarangan. Amo nang sa pamilya ko yaga kung ano lang ang ibutang sa lamisa, kung ano lang ang masarangan, amo nang may mga ginasagod ka nga manok kay pag Noche Buena dakpod mo lang na kag sabawan okay na. Iti ang aton bulsa hindi makasarang. Pero maayong balita, kung maayo ining balita sang DTI kabay pa nga matuod ini nga wala sa pag-ibwal kapag saka sa presyo pang Noche Buena. Radio Philippine Standard Time, las 6:57. Mabalik kami pagkatapos ini.
pamatian lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon
sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!